Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kcat Channel 11. Kag sa bumabatian nyo na kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Payout sa masunod nga duha ka mga Sabado, madayon na naman. Bagyo nga Josie di maglandfall sa Pilipinas pero magadalas ang ulan. Isa na naman ka 26 anyos patay sa pagpaniro sa Bacolod City. Loading kag unloading areas para sa modernized jeepneys ginpahamtang sa mga dalanon para mapaiway ang gamo. Kag sa good vibes, adventure trip para sa pamilya kag barkada sa Talisay City sa tripping ni Roming. Kag bago nga K9 unit nakadetect sang shabu sa medyas sa Bredco Port sa Baganihan. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, bagyo nga Josie hindi maglandfall sa Pilipinas pero magadalas ang ulan. Sa banwasang hinubaan, ginsuspend ang klase bangod sa mabunok nga ulan. As of 10 a.m., ang sentro sang bagyo ang yara sa 1,465 kilometers east sang extreme northern Luzon. May kabaskugon ini nga 165 kilometers per hour, malapit sa iya sini nga mata kag pagmadlos nga 205 kilometers per hour. Ang bagyo nagagiho pa northwestward nga direksyon kag ginapaabot nga magasulod sa PAR subong nga hapon. Si Josie ang ikanapulo nga bagyo nga nagsulod sa Pilipinas sini nga tuig kag pangduha sini nga bulan. Pila lamang ka oras si Josie magatiner sa sulod sang PAR kag ginapaabot nga magagwa na ini karon sa gabi kag magapadulong na sa Japan. Hindi ini makadirekta apekto sa lakat sang panahon sa Pilipinas kag malayo ini pero iya iga-enhance ang southwest monsoon nga mahimo magdala sang ulan sa western sections ng southern Luzon, Visayas kag Western Mindanao. Posible man ang pagbubo sang madamol nga ulan kag maeksperyensya ang mabaskog nga hangin. Kay nasang aga ginsuspend ni Mayor Dafa Reliquias ang klase kag pag-report sa mga personnel sa tanan nga levels sa private kag public schools bangod sa malawig nga pag-ulan. Ang publiko kag ang mga disaster risk reduction and management offices ang ginaabisuhan nga padayon nga mag-monitor sa lakat sang panahon. Sa number 9, 5.1 billion pesos nga pondo kon proposed budget sa Negros Occidental ang ginsabit na sa sanggunian panlalawigan. Dako man ang buhin sa pondo pero wala sang ibuhin nga mga JO kon casual nga mga personnel suno sa gobernador. Webes ang hapon, sang ginsabit paagi kay Provincial Administrator Fernando Diaz ang proposed budget kay Vice Governor Jeffrey Ferrer kag Finance Committee Chairperson Board Member Romel De Bulgado. Ang 5.1 billion pesos nga proposed budget ang 12.87% nga mas manubo sang sa 2022 budget sang probinsya bangod sang buhin sa national tax allotment nga 760 million pesos. Suno sa kay Governor Eugenio C. Lacson, ang mga proyekto sa idalom sang Avance Negrense amo may prioridad. Pila diri ang yara sa idalom sang agriculture kag health bisan pa ang scholarship. Bangod yara sa gihapon ang pandemic, may hindi magdubo sa 40 million pesos nga ginpain angot sa COVID situation. Mas manubo na ini sa ginpain sa 2022 budget. Pero kung hindi ini magamit suno sa kay Lacson, sarang ini nga ma-realign wala sa pagbuhin nga matabo sa job order workers, casual kag bisan pa yara sa idalom sang contract of service. Suno sa kay Lacson, kung may makakasman ini bangod sang ilang performance, hindi bangod sang budgetary constraint. Ang pag-hire naman suno sa kay Lacson, magadepende na lamang kung kinahanglanon gid. Budget is there, but we will have to decide if siguro what we can do is talagang i-review namon kung talagang material ang pag-hire naman sa ila, no? If they're really doing the job that they're supposed to do. If it's necessity. Yes. So we cannot be lenient now, no? Because our budget is lower by 760 million pesos compared to last year. Pero wala isang ibuhin ko as is lang yan. As of now, we will base it na lang on performance. Whether if ever we have to reduce, it's really based on performance, not because of the budgetary constraints.
Sa number 8, karon nga bukas na ang probinsya sa commerce kag tourism, cautious sa optimism naman ang panawagan sang gobernador. Ginsakdag ang Tourism Summit bilang kabahin sa 22nd Provincial Tourism Week sa madason nga semana. Duha ka tuig na ang pandemic kag karon sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, bukas na ang probinsya sa commerce kag tourism. Sunod sa iya, dako ang sarang sa turismo nga magduso sang economic recovery kag pagtib-ong sang iban pagid nga mga opportunities. Ang padayon nga pagdumos sang COVID cases nagahatag sang positive outlook pero dapat magpabilin ang cautious optimism sunod sa iya. Ang krisis nga ginpangatubang bangod sang pandemic sunod kay Lacson ang naghatag sang higayon nga mag-reevaluate kag mag-rethink kung paano magpadayon para sa mas resilient nga tourism industry. Ginahandaan man sa probinsya ang panaad sa Negros Festival sa karon. Of course, we are really gearing for the real Panahad next year. And of course, next week, we are also going to celebrate Tourism Week here also at the Ayala Malls. The support of Governor Bong Lacson and Vice Governor Jeffrey Ferrer to the tourism industry is unfailing. And together, we will still drive tourism to more ideas, to greater heights. The pandemic that happened gave us this time to breathe, to rethink, and to reassess. But we are stronger, we are better, we are more creative as a province of Negros Occidental. Sa number 7, isa ka lalaki patay matapos malumos sa suba sa Sibulan, Negros Oriental. Patay ang 29 anyos nga si Jomar de la Cruz matapos ini malumos kahapon sa suba sa barangay Adjong, Sibulan, Negros Oriental. Sa investigasyon sa PNP, uli nga nakita sang yautod ang biktima nga nagapanyaga kahapon kag nagpadulong malapit sa suba para magpahunay-hunay. Natingala na lang sila nga wala na ini makapauli kagabi si de la Cruz. Kag pagkadto sa suba, nakit-an siya nga nagutaw-utaw na. May epilepsy ang biktima suno sa iyang mga himata gani mahimo ginatake ini suno sa pulis kag nalumos sa suba. Sa number 6, tricycle driver patay matapos mabunggo sa truck sa Banwa sang Hiligaran. Patay ng isa ka tricycle driver matapos ini magbunggo sa nagapark na truck kagabi sa highway sakop sa Barangay Pilar sa Banwa sang Hiligaran. Ang napatay amo si Jonathan Sael. Suno sa PNP, nagpark lang kadali ang driver sang truck para magpangihi. Sang hinali na lang magdiretso bunggo sa likod sang truck ang tricycle. Madasig ang dalagan sang tricycle suno sa pulis, gani nagrekta ini bunggo. Wala man sang early warning device ang truck kag madulom ang among bahin sang dalan. Temporaryo man nga gindetain sa Hiligaran PNP ang driver sang truck. Sa number 5, isa naman kalalaki ang patay matapos gintiro sa atubang sa Negros Occidental High School sa Bacolod City. Patay ang 26 anyos nga si Jason Romo matapos inigintiro kagabi sa atubang sa Negros Occidental High School sa Barangay 36 sa Bacolod. Sunod sa kay Major Ramel Sarona, hepe sa Police Station 1, nagapungko lang sa tricycle ang biktima kag nagahulat sa iya nobya nga iya kuntani sugaton. Gulpi na lang siya nga ginpalapitan sang lalaki nga naka-helmet sakay sa motorsiklo kag gintiro sa ulo. Gindala pa siya sa ospital apang napatay ang biktima. Sunod sa kay Sarona, may nakaaway sa nagligad lang nga semana si Romo gani isa ini sa mga motibo nga ila ginalantaw sa karon sa pagpatay sa iya.
Sa number 4, may mga nabilin pa sa karon nga bakante nga hotel rooms sa una kag ikaduha nga semana sa Mascara Festival sa Bacolod. Sunod kay Maria Teresa Manalili, may 20% to 50% pa lamang ang booking sa mga hotel kag resort sa Bacolod para sa first 2 weeks sa tuigan nga selebrasyon. Pero may 70% to 90% na fully booked ang mga hotel kag resorts para sa third week sang selebrasyon sang syudad. Kabahin ini sa mga luyag nila hatagan atensyon, makaligad man sang pagsinapol kahapon sa Bacolod City Tourism Office kag Yuhong Foundation upod sa mga hotel kag resort owners. May 21 ka mga Department of Tourism accredited hotel ang Bacolod City. Buwas liwat nga magasapon ang Tourism Office kag Yuhong Foundation upod sa mga hotel kag resort owners agud mahandaan ang ginakabig grandest festival karon nga tuig. Sa number 3, Bacolod City Councilor Celia Flor nagpasalig sa mga Manukan country vendors nga iya pagastoryahon si Bacolod City Mayor Abby Benitez para matagaan sila sa extension nga mabayaran ila nga utang sa syudad. Sa 17 ka mga stall owners sa Manukan Country, 3 diri ang naka-fully paid na sang ilang utang sa syudad. Sunod sa kay Councilor Celia Flor, pamuno sa Committee on Markets and Slaughterhouse, nga sa ila pag sinapulupod sa mga stall owners, iyang ipasalig nga kung nagabayad na gidman sang utang ang mga stall owners, magasugilanon siya sa kay Mayor Abby Benitez nga matagaan sila sang extension sa pagbayad sang arrears. Halin sa 8.6 million pesos na masobra na lang sa karon sa 6 million ang nabilin nga utang sa mga vendors sa Manukan Country. Nagpahayag si Mayor Abby Benitez nga final na ang iya desisyon nga hindi na i-condone ang penalties kag ang ginahatag nga September 30 nga deadline para sa mga Manukan vendors. Sarang mapahalin sa pwesto ang mga stall owners nga hindi makabayad sang utang kag i-auction sang syudad sa mga interesado ang mabakante nila nga mga pwesto suno sa alkalde. Pero nagalawom sa gihapon nagkatapos sa Manukan Country Vendors Association nga matagaan sila sang dugang nga panahon antes pa man sarang mapahalin karon nga nagahilapit na ang Mascara celebration. Ang promesa nila sa akon, which I will again reiterate, no? Kung substantially nagkuhan sila na may movement yun ang ilang arrears nila, then I will again talk with the mayor. May possibility. Of course, I will have to meet with I have to take the for the sa atong mga konseho. Kasi syempre hindi man ako yung decision. It is a collective decision. So, tanawon ta. Sa number 2, traffic enforcer, loading kag unloading station ginpahamtang na sa nga Bacolod Traffic Authority Office kag Traffic Enforcement Unit sa paradahan sa mga modernized kag traditional nga mga jeep. May report si Nico Delfin. Ang pasakaay sang pasahero ang rason sang paglinalisay sa tungasang driver sang modernized kag traditional nga jeep sa nagalapta karon nga video sa social media. Gani agud man malikawan ang kasubong nga komprontasyon nga sarang makatugas ang huol sa mga pasahero ang pamunuan sa Bacolod Traffic Authority Office kag Traffic Enforcement Unit. Ang gilayon nga nagpahamtang sang traffic enforcers sa mga paradahan sang jeep. Nagbutang man sila sang loading kag unloading area para sa mga modernized jeepney nga yara lang sa likod sang paradahan sang traditional jeepney. Kintawag naman ni Mayor Abby Benitez ang atensyon ni Bacolod City Police Director Colonel Thomas Joseph Martir agud nga matagaan atensyon ang problema sa tunga sang modernized kag traditional jeep karon nga ginapatuma na ang modernization program sang Department of Transportation. Kung may mga
ginamodo sila because of between the modernized and traditional. We will send maybe enforcers to make sure that that doesn't happen. And we will tell them, as I've said, sa nagsurihanay kami, I called them about a week or 2 weeks ago. I met with the modernized operators, no? Ng mga operators nga usar na sa modernized vehicles units ka mga traditional. And we agreed that that if I can address ang ilang issue, they are willing to go with our modernized jeepney plan. Next question. But sige, so maybe I will call the attention of our city director so that they can police mga gamot. Ang katapos ng Negros Bacolod Transport Coalition ang naghinyo naman sang bulig sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, Land Transportation Office, kag sa konseho sang syudad para masolusyonan ang nagaluntad nga problema sa rota sang tradisyonal kag modernized jeepney nga nagabiyahe sa syudad. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Payout para sa educational assistance ang DSWD ang mag-resume na. Dugang nga 26 million pesos nga pondo gikan sa DSWD Central Office ang ginhatag sa pahayag sang DSWD Field Office 6 bangod sini. May payout nga pagahiwaton sa buwas Setyembre 17 kag Setyembre 24 sa Western Visayas. Kay na, nagsapol na mga team leaders ug technical staff sang DSWD Western Visayas angot sa resumption sang assessment kag payout para sa educational assistance. Pahanumdum naman sang DSWD nga magkadto lamang sa venue kung nakabato na sang email o kung text. Ginasulit nila nga wala sang walk-in. Ang pagpanghatag sang educational assistance magadepende sa availability sang pondo. Kaagyari naman ang pang-good vibes namon sa inyo sining weekend. Nagapangita ka mo bala sang bonding moments with family and friends pero may adventure nga dala. Inang makabugtaw ang imong adrenaline rush at the same time makabonding with nature. May ATV nga pwede marentahan sa Talisay kag malibot sa Hacienda Road kag sa mga kabukiran. May mga guide man nga mag-upod sa inyo sa pagkadto sa mga tourist destinations. Katuan tani boss sa tripping ni Romaine. Sa sinigid lamang, pinagi sa K9 unit sa Bradco na diskubihan nga may isa ka pasahero nga halin sa Bacolod. Padulong sa Dumangas, Iloilo ang nagtingwa nga itabuk ang iligal nga droga o galing malas niya lang kay duty ni Lee. Isa ka Belgian Malinois si Lee kag sa iyabulig na-detect ang masobra 1 bilyon ka pesos nga balor sa shabu nga inugtabok sa Iloilo. Aton kilalahon si Lee sa Sunday sa Baganihan. Aribar para ni sa mga naghahanap ng adventure. Something lain naman nga adventure be para makapabugtaw sa ibo na nga nagakatulog nga lawas. Napanumdumon ko anay kung matry ko hindi. Para ako Barb, napasubo lang ko but it's worth it. May mga ara gid yaming ha nga nanamian gid ya mag-try. At espera ka lang mga gear bala sa imo protection. Mo importante kami ara. Kag Barb, kilalahon ta si Lee, ang hero sa parang nga natakpan ng kontrabando kay tabukon tani sa Iloilo. Dako to pala no. More than 1 million pesos. At least madamo pa tani para kay Lee para wala na yung makasulod nga drugs maskara pangadaan. Kag may mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!